The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa na makahatag sang kaathagan sa mga ginaubra sang More Power. Agud mapanami pagit ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang mga pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisories sa power interruption. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day, Iloilo, and welcome to another episode of More Power at Your Service, kung sa diin aton pag-aistoryahan kung paano nga si More Power hindi lamang para sa kuryente, kundi para man sa seguridad kag kaayuhan sang aton komunidad. I am your host, Bea Milyeza, kag kaupod ko subong ako nga co-host nga si Miss Maricon Garrido. Good day, Miss Con. Good day, Miss Bay. Good day man sa aton nga viewers. No? Sa masunod nga semana, mag-uumpisa na ang aton nga Holy Week. And as we all know, ang Holy Week, amo ni siya ang time naton kung sa diin nag-take a break kita no, from work, from school, and all other activities. As well as ang iban sa aton nag-travel. And ang kalabanan man sang aton nga mga customers kag mga viewers, naga-spend time sa ilang nga families. And just like any holiday, no, ang Holy Week, isa sa mga tion kung sa diin, medyo maka-experience kita sa ginatawag nga fluctuation sa aton power demand. Yes, that's right, Miss Con. No? Especially subong nga Holy Week, expect kita nga mas mataas ang aton nga konsumo sang electricity because of the various activities sa subong nga tion. So we want to make sure nga tanan kita prepared and aware of any potential power interruptions and fluctuations that might occur during this time. Yes, and that's why for today's episode, Miss Bay, no, let's talk about how these power fluctuations and interruptions can affect not just routines, but also kung paano nga may apekto man bala ini sa aton nga mga appliances kag electricity bills. Kag para makahatag sa aton sang impormasyon kag detalye regarding sini, agad nga mas maintindihan naton ini siya, no? Kaupod naton ang aton Deputy Head sang Network Development and Operations Group ni More Power, si Engineer Christopher Serojano. Sir, welcome sa aton nga program subong nga adlaw. Imo pagpanamyaw, sir, sa aton viewers kag customers. Yes, mayong adlaw, Miss Con, kag Miss Bea, kag sa aton nga mga listeners and viewers. Yeah, so welcome back, Sir Tope, sa aton nga More Power at Your Service. So being, kung mga veterano, na this is Sir Tope sa aton nga More Power at Your Service. So Sir Pe, I have a question for you. Yeah. Can you tell us more about the contingency plans of More Power nga ara na in place for the upcoming Holy Week? Okay, so coincidental sa aton nga preparation man for the national and local election, actually nag-prepare kita hindi lang sa Holy Week, but of course sa aton nga election man. Number one, ang aton nga different components ng power system, yara sang subtransmission, substation, kag sa aton nga mga feeders pakadto kay customers. Sa aton nga subtransmission line, we ensure nga clear ang aton nga lines for all mga obstructions like vegetation, mostly vegetation. So 3 months ago pa, nag-start na kita nga mag-deploy sa aton nga teams to clear the lines. For the substation naman, as always, mayara kita sang monitoring kag thermal imaging. 3 times a week, nagakadto ang aton nga team to check sang mga anomalies in terms of temperature. If in case mayara sa mga increase sa temperature, naga-hotspot correction kita. But so far, for the last 2 months, wala kita sang nakitaan ng mga high temperatures. For the feeder level naman, pakadto sa aton nga mga customers, same man sa subtransmission, nag-conduct kita sang line clearing kag mga vegetation clearing. And up to now, ongoing gyapon ang aton nga pag-deploy. So as mentioned ni Engineer Tope, no, may kita contingency plans for the upcoming Holy Week, no, sa masunod nga semana. And as mentioned also, may nanari-sari kitang aspect ng ginalantaw no, sa substation nga level, sa subtransmission line nga level, kag sa feeder man nga level.
of course, pakadto sa level nga nag-distribute nagkikita sa aton nga customer, sir. So, may kita contingency plans for any possible scenario nga matabo during Yes. the Holy Week. Sir, ano bala ang possible nga causes, if ever, sang mga fluctuations or Yeah. momentary power interruptions for the benefits ng aton customers? Yes, so when we say fluctuation, sa technical nga description na based sa Philippine Distribution Code, ginatawag na siya nga voltage sag and voltage swell. So mga balta nga voltage sag, it is a deviation sa nominal voltage which is ang ginatawag na nga normal voltage sa Philippine nga context, that is 200 volts AC. So kung magambalta sang fluctuation, it's either nanaog siya dira or nagsaka siya dira. Ang pagpanaog, yakag pagsaka, that is should supposed to be more than 10% above kag 10% below. So kung 10% above, ginatawag na siya nga voltage swell, kag voltage sag naman kung less than 10% below. So ang causes naman different. So number one, may ara sang mga causes due to short circuit sang line. So for example, may mga kahoy nga nagigo sang linyata, ang tendency gasaka ang kuryente pero ang voltage siya nubo. So ginatawag na siya nga momentary nga drop sang voltage or voltage sag. May ara naman niya sang voltage swell kung may ara sa mga customers, nga mga big customers. For example lang, may mga malls nga dalagko nga nag-out sa aton nga power system, wala ta ma-anticipate, nag-switch off sila, ang tendency sang voltahe, masaka man, so ginatawag na siya nga voltage swell naman. Now, in terms of energy consumption, kung may impact ba siya, we have to remember, sa pag-inform sa aton nga mga customer nga, ang aton nga pag-read is in terms of kilowatt-hour meter na siya, no, di ba? So, kilowatt-hour. So, ang reading sa aton nga kilowatt-hour meter is on the duration of 1 hour. So, kung may ara man sang voltage sag and voltage swell or voltage sag, that can happen only in a fraction of a second. Less than 1 second, less than 0.5 of a second. So, kung i-account na siya in comparison sa whole duration sa 1 hour, that is less than 0.001 pesos ang ma-contribute niya. So kung ang question is, meron ba siya nga effect? There is, but very, very, very momentary. So that's less than 0.001 pesos. That's because sa mga uncontrollable nga mga instances like, amo na, may mag-out nga customer, big customers, mag-swell ang voltahe, kung may ara sang short circuit, ganubo siya momentarily. So abyan sa control sa aton nga power system. Yeah, so nami gid no si kay na explain gid ni Sir Tope nga kung may effect man siya sa bill sa mga customers, Yes. very minimal Very lang na siya. Kay minimal. amo na actually ang gina-worry sang aton nga mga consumers kung ang Yeah. mga fluctuations bala Sir Tope or ang mga momentary power interruptions makadamage Yes, sa mga household oo. appliances or electronic devices or ang maging rason sa pagtaas Yes. nila kuryente. So, in addition, sina Ma'am Bea, nagimo ko sang simulation. Typical nga customer, may ara sang isa ka aircon, isa ka rev, isa ka TV, may mga electric fan kag suga. Ang computation tadara kung may ara man sang voltage nga swell, no, spike ang voltage niya kay tungod nga may mga fluctuation. For example, ang ma-account sa iya nga bill is only 0.0015 centavos. So, very, very minimal. So, ang galiad do, Miss Bay, no, as mentioned ni Engineer Tupe, kung may aragin man siya impact sa aton nga consumption, it's very minimal. Very, very Kaya ang minimal. reading sang aton nga consumption niya for the whole For day. the whole day So, kung duration. may yeah. momentary to siya nga sag or swell, so gamay-gamay lang yun siya nga Gamay-gamay, fraction effect, ang yeah. ma-contribute niya. And Yeah. also, as mentioned, sir, na hindi man siya makadamage gid sang atong appliances. Yes, Can you oo. explain that further, sir? Ang aton nga mga appliances before na siya baklon ta sa mga stores like SM or whatever nga mall, nagaagi na siya sang quality check, Yes. quality assurance. And this quality check and quality assurance, may mga standards siya gina-follow. Technically, all these appliances meron na sila sang tolerance sa sining mga minimal, sining mga momentary nga fluctuations, either voltage swell or voltage sag, meaning they should tolerate ang ining nga mga momentary interruptions or momentary nga fluctuations because these things can happen sa bisan diin nga power system sa bilog nga kalibutan, either sa US ka man, sa Europe or sa Asia, may fluctuation gid nga katabo. In fact, ang aton nga international standards like ang aton nga mga ANSI, American National Standard Institute or IEC, Institute of European nga standard, gina-anticipate nila na that's why mayara sila sang
ginatawag nga tolerance or tolerable level sa tanan ng mga appliances before nga ibaligya sa mga customers. So that's right, galing Miss Bay, na may mga challenges kita no, sa Yes. distribution nga side. And in terms of the electricity sector as a whole, sir, no, may mga factors nga nag-affect sa pag-deliver naton sa Yes. electricity sa aton consumers. That's why nga importante nga may kita contingency plans, Contingency especially plans. this coming Holy Holy Week sa masunod nga semana. And of course, ang goal naton sina ko nga may kita contingency plan is to minimize the occurrence of disruptions, as Yeah. mentioned ni Engineer Tupe Kagina. And also, we want to inform our customers no, para kumbaga may idea man sila how do we address these Yes, issues if correct. ever nga mag-occur siya sa aton during the Holy Week. Yeah. Yes, that's right, Miss Kono. So despite nga nag-holiday ka mo and spending time with your families during the Holy Week, kami diri sa More, we have a 24-hour team. Around the clock gina Yes. sila that are making sure na ang mga potential fluctuations naton and disruptions are handled Yes. quickly and effectively. So ang goal namon again is to provide you with consistent and reliable power para hindi na kamo mag-worry sa subong nga Holy Week para sa inyong nga appliances as well as ang aton nga bills. So again, Sir Tupe, no, before we end this episode, may ara ka bala mensahe sa aton nga mga viewers? Yes, especially sa na-mention ni Miss Maricon nga may mga consumers kita nga nagbakasyon, Yes. nakadto sa dagat or diin man nga mga lugar. Tama itong mention ni Miss Con nga i-unplug ang mga appliances, but much better kung i-off gid nato ng aton nga main circuit breaker to be safe na lang gid kay basic may mga sometimes may mga chargers nga kabilin dira. So better nga i-off ang aton nga circuit breaker. And then we can check man nga if ever ngin off na naton nga circuit breaker, i-check ang meter kung naga-measure pa siya. So if in case nga gin off na naton ang main circuit breaker kaga-measure gyapon sa sang kuryente, there's something wrong sina. It's either mega jumper sa ilang load side nga meter or may mga leakages sa ilang nga load side nga mga circuits or wires na kailangan i-check sang isa ka private electrician. So thank you very much, Sir Pe, no? And there you have it, ladies and gentlemen, ang aton Deputy Head sang Network Development and Operations Group, Engineer Christopher Serojano. Yes, kag sa siningabahin, aton pagamatian ang More Power Balita. Masobra na gid lamang 30 diyas tubtub sa maabot nga piniliay sa Mayo 14 para sa national kag local elections. Kung basehan ang timeline sa Commission on Elections Region 6, nakapanghanda na ini para sa mga kinahanglanon, pag-abot sa logistics, manpower, training sa mga Board of Election Inspectors kag Supervisors. Bangod automated ang pagboto, labing importante dire amo ang kuryente sa tanan nga polling precinct. Gani sang damlag lang, nagpirma sa Memorandum of Agreement ang Commission on Elections Region 6 kag More Power, agud masiguro nga mayara sang bastante kag masaligan nga power supply tubtob matapos ang kabugusan nga piniliay. Homeland and more, this will go a long way. I'm very confident. We started this 3 years ago, and I'm looking forward to many more years, even. Our partnership, because we have a common advocacy, and that is, of course, as Sir Well already, we will be doing this more than our mandate, because this is really not for us, not for everyone, but for the entire Filipino community. Suro kay More Power President kag CEO Mr. Roel Castro, labing importante ang papel sa mga power supplier kag distributor, agud malikawan ang malain nga impresyon kag madula ang pagpangduha-duha. The DOE has actually task forces already, and on a weekly basis we report to them, because they also have the same concern sa distribution and of course sa transmission, transmission to generation. So since we're part of that value chain, and in the areas where we are operating, where we have control over, we will make sure that we will be delivering the right services. Dugang pasini, matapos ang Holy Week, lauman na nga yara sa 100% ang kahandaan sa More Power. May election day plan na ang operations team sang power company, agud mangin proactive sa kada polling center sa adlaw sang piniliay, kag hindi lamang maghulat sang tion nga may manawag pa. Ginpabugal man ni Castro na natapos na ang 5-year development plan sang More Power, kag sa subong
Ila na napahagan-hagad ang numero sang power interruptions kada bulan, kag mas napadasig pa ang ila response time. Lauman nga mas mangin maayo pa ang ila serbisyo, samtang nagapadayon ang pag-rehabilitate sa mga daan ng mga linya, agud makadulong sang dekalidad nga serbisyo sa mga Ilonggo. Ini ang More Power Balita Subo. Madamo gid nga salamat sa pag-upo ninyo sa amon sa subong nga adlaw. Kag ginalauman namon nga nakakuha gid kamo sa mga importante nga impormasyon ilabi na gid sa tupiko sa subong nga semana kag kung paano nga si More Power hindi lamang para sa kuryente kundi para man sa empowerment sang aton komunidad. Again, I am your host Bea Melieza And Maricon Garrido for More Power at your service, bringing more to life. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtub sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.